Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya La Odyssey por Om Noir Ambre. Iyan ni siya ni Issey Miyake. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, pahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butamblon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, mainit kag makahang nga paha. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para sa is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have saffron, cinnamon, nutmeg, kag coriander. Puro pampakahang. Ang saffron, pait kag matamis nga pampakahang, cinnamon, matamis nga pampakahang, nutmeg, oriental nga pampakahang, kag coriander, suave nga pampakahang. Kag for the mid, we have leather, cedar, papyrus, kag vetiver. Ang leather, paha kung simutan, cedar, mahamot nga kahoy, papyrus, mala nga kahoy, kag vetiver, kuskus, hilamon kung simutan. Kag for the base, we have amber, vanilla, kag tonka bean. Ang amber, pampainit. Vanilla, komportable nga nota. Kag tonka bean, dumatamis nga hilamon kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa dason naman. Bye-bye!